Hello mga bitikon kag mga rikison, pati na lang dayon sa inyo mga utod nga mga sipunon. Kabalo naman kamo guro nga ga-perform ko live no. Kag every time nga makita nyo ko, di bala ka nami kung lang taon nga live. Kay dire nyo gin makita kung libagon ko kung hindi. Kag makita nyo, kag makaptan nyo ko. Wow. At kabalo naman kamo siguro nga kung live, mas maka-interact kamo sa akon, masinggitan nyo ko. Kag makusi nyo ko sa itlog, sa may hita lang Parehas, bala subong sa gina-offer sang Mercy, nga may ara sila sang live cooking. Nga kung may ara kamo mga parties, mga events, mga anniversaries, kag kung ano pa da nga mga selebrasyon, pwede nyo sila ma-hire. Ay sa subong may ara na sila sang Piyaya Cooking, kag live booth nga mga chuvanes. Amo na gani nga mas manami, ged kung makita nyo kung paano ginaluto ang Piyaya live. Kita nyo ged kung paano nila ginabutang sa mainit nga bulutangan. Nga dugadapya sa guyas ang galuto, kag makita nyo kung paano kanamit gidya, kag kasaburuso sang ilang nga mga ingredients. Kaya sa Mercy, when it comes sa ilang mga ingredients, ginasigurado gid nila nga fresh, kag wala sa mga higko. Kaya gina-make sure gid nila nga fresh, kag matinlo, kag syempre manamit ang ilang nga piyaya. Since live cooking ni, makwa nyo gidayo ng inyo nga piyaya nga gainit-init pa. Inabla pagbukas mo sang biyaya, ang iya nga malanga unod nga ube or ang iya nga maskubado, duga basa-basa pa bala, nga pagkaon mo, manamit, kag iupod mo dayo nga abi sa kape, abe. Bao, Diyos ko, sampa. Hinabala sa perti kanamit, malipatan mo ang ngalan mo, kag malipatan mo ang nag-hurt sa imo. Ang nag-friendzone sa imo, ang nagbaya sa imo, malipatan mo sa karamit sang Mercy nga piyaya. Ani, kung gusto nyo sang live cooking booth sa inyo nga mga events, please contact ang Mercy. Kag kung gusto nyo, ara ko ti, additional